Ini ang Digicast Negros X. Top 10 ng mga balita sa Negros Island Region ang amo ni kadulong sa inyo kagyari ng mga top stories of the day. Today is January 20, 2025, Lunes nga adlaw. Pag-harvest ng katubuhan sa sulod ng 6-kilometer danger zone sa Canlaon, ginpasugtan. Estudyante patay sa pilason sa mabunggo ang motor sa truck sa Silay City. Comelec NIR to Negros Occidental, mariasas ang sitwasyon sa Negros Occidental matapos malakip sa areas of concern ang 5 ka mga LGU. 45 ka mga traffic personnel nga JO ginkakas sa trabaho. Kag sa good vibes, mga kabataan nga may autism ang gintreat sa libre nga sine. Initanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, wala sang bagyo kon LPA sa sulod sang Philippine Area of Responsibility pero pwede sa gyapon ma-experiencehan ang pagbubo sang ulan. Wala sang low pressure area o kun bagyo sa sulod kag sagwa sang Philippine Area of Responsibility. Magamay ang tsansa nga may makasulod nga bagyo sa Pilipinas sini nga semana base sa monitoring sa Pag-asa. Ang hangin amihan na nag-aapekto sa northern kag central Luzon, samtang easterlies naman o kunang mainit nga hangin gikan sa Pacific Ocean ang nag-aapekto sa Visayas kag Mindanao. Mangin mainit ang panahon sa Visayas lakip na sa Negros Island Region pero posible ang lapta-lapta nga pag-ulan kag pagpanaguob dala sang localized nga thunderstorms. Sa number 9, Task Force Canlaon nagpatigayon sa site visit sa ginatukod nga tent city sa Barangay 3 sa Himabaylan City. Suno sa kay Office of the Civil Defense Regional Director Donato Sermeno III, Biyernes upod man ang mga tiglawasan na kanilain ng mga national government agencies, parehos na lang sa DSWD, DOH, DPWH, Comelec kag bisan pa, tiglawas man sa Himabaylan LGU. Ilang gin-check kung ano nagid ang mga kinahanglanon sa tent city. Ginapabot nga 500 ka mga tolda mapatukod sa tree park nga nagalapad sang 9 hectares. Isa ka pamilya o kung anong ka persona suno sa kay Sermeno ang sarang maka-estar sa isa ka tent. 2 meters ang kalayuon sang kada tent base sa standard suno sa kay Sermeno. Sa karon, pila sa mga improvement nga ipatuman amo ang para sa dalan nga maga-take charge sang DPWH. Mga konsiderasyon nila ang tubig nga ilimnon kagalamiton sa kada adlaw nga ginatutukan naman karon sa Bureau of Fire Protection. Nag-request naman sang para sa ground protection kaangay sang rubber matting nga ginapaabot naman gikan sa Manila headquarters suno sa kay Sermeno. Kita dito kung ano pa mga kulang, ano pang kinahanglan i-improve, like for example yung additional lighting, ang additional nga ang pagbutang sa pag-layout sa mga water system, Yes. ang pag-improve sa mga latrines, ang kada agency like ang DSWD, pa-identify siya kundi ng preferred area niya bala mag-put up sa iyang mga sa mga requirements, like for example mga child-friendly spaces. Okay. Sa number 8, Basiwa may duha ka mga bago nga mga board of directors. Sanday Anay City Councilor Attorney Sonia Verdeflor kag Organic Agriculture Advocate Edgardo Oichat ang na-appoint ni Mayor Aldo Benitez nga magpungko bilang board of directors sa Bacolod City Water District o kun Basiwa. Ini makaligad nga natapos ang termino na ni Lawrence Villanueva kag Rebecca Filasol sa nagdigad nga Disyembre. Ginpahayag ni Secretary to the Mayor Attorney Jose Martigo si Verdeflor ang magatiglawa sa professional sector samtang si Uchait naman mag-represent sa business sector sa Water District. Ang mga board of directors sa Basiwa ang may 6 katuig nga termino. Si Mayor Albi last year before siya nag-leave, I think if I'm not mistaken November or December, gin-appoint may duwa siya kanyang member nga gin-appoint sa Basiwa board naton in the person of Attorney Sonia Verdeflor and Mr. Edgar Oichat. No, sila ni nga duwa ang mabulos sa duwa ka mga members ng Basiwa board nga nag-end na ang term.
Sa number 7, napulo ka mga persona ang pilason matapos mabunggo ang isa ka tricycle sa isa ka van. Nagdangat sa napulo tanan ka mga tawo ang pilason sa mabunggo ang isa ka tricycle sa isa ka delivery van sa Gihulgan City, Negros Oriental, Biyernes nga adlaw. Sunod sa kay Lieutenant Stephen Polinar, spokesperson sa Negros Oriental Police Provincial Office, ang injured among tricycle driver kag iya siyam ka mga pasahero nga nagalakip sang 6 ka mga estudyante. Isa ka 4 ka tuig nga bata kag 2 ka mga trabahador nga giningagaw dala sa ospital. Sa pagpangusisa sa PNP, ang tricycle ang halin sa barangay Hibaiyo, padulong sa city proper. Hanaini kung tani mag-overtake sa isa pang tricycle sang mabunggo sa Hino refrigerated delivery van. Wala naman masamaran ang driver sang van. Sa number 6, isa naman ka estudyante ang patay, isa pilason matapos mabunggo ang isa ka tricycle sa isa ka truck sa Silay City. Isa ka tourism student ang patay samtang ang iya kaupod nga nagadala sa motor. Ang pilason sang mabunggo sila sa isa ka prime mover truck sa intersection sa Bacolod Silay Airport Road sa barangay Bagtik sa Silay City, Biyernes nga adlaw. Ang napatay ginkilala kay Carol Christine Cano, isa ka BS tourism student kag residente sa barangay San Isidro sa Ibi, Magalona. Ginkilala naman kay Joe, 21 anyos ang nagadala sa motor sa barangay Hawayan, Silay City. Pilason man siya. Ang driver sa truck ginkilala lamang kay alias Celso. Sa investigasyon sa PNP, ang motor ang gikan sa airport samtang ang truck halin sa Ibi, Magalona padulong sa Bacolod. Sa magbungguanan sila sa intersection sang dalan. Patay na pag-abot sa ospital si Carol kag si Celso ang temporaryong gindetain sa Silay PNP. Sa number 5, loan bidder para sa pagpanghakot sa basura kapag manage sa sanitary landfill sa Bacolod City ang ipaidalom sa post-qualification. Nagaisahanon ang IPM-CDC nga bidder para sa ginadihon nga kontrata sa Bacolod LGU sa paghakot sa basura kag pati na sa pag-manage sa sanitary landfill sa Barangay Felisa. Ginpayag ni Bacolod Environment and Natural Resources Officer Maria Fetras Puentes, magapaidalom sa post-qualification ang bidder antes ang posible nga issuance sa notice of award sang contract. Kapin sa 304 million pesos ang approved nga budget for the contract para sa hauling sang basura para mapasaka ang kanamuon sang mahakot nga basura sa 400 tons per day. May 88 million naman nga ginpain nga pondo para sa maintenance ng landfill. Ang kontrata ang sarang ipatuman sa sulod sang 11 ka bulan bangod sang 1-month extension sa serbisyo sang IPM sa sini nga bulan. Ang last year, 2024, ang volume ta is 347 per day. So, na-notice nato na kadamo man gyapon backlog. Hindi gyapon collect. So, this year, gin-increase na amon based man sa proposal sa technical working group, gin-increase na amon into 400 tons per day na maximum na pwede makollect sa aton contractor. Sa number 4, 45 tanan ka mga traffic personnel sa Bacolod Traffic ang wala nag-renew ang mga kontrata. Pagsugod sa bulan sa Enero, wala na makabalik sa trabaho ang 45 tanan ka mga traffic personnel kalabanan sa ilang mga job order workers sa idalom sa Bacolod Traffic and Transportation Management Department. Ginpahayag ni BTT MD Head Patrick Lacson, wala ma-renew ang mga kontrata sa mga JO bangod sa poor performance kag iban sa ila wala nag-report sa duty base sa ginapatuman nga assessment kag evaluation. Sa Pebrero, tuyo sa syudad nga mapun-an ang nabakante nga posisyon agud hindi maapektuhan ang pagserbisyo sang BTT MD sa mga motorista. Gidugang panilakson nga ang non-renewal sa mga JO ang wala nagakangtanan sa politika bisan pa sila ang o kung bisan pa pila sa ilang nakakas ang malawig nga nagaserbi sa BTT MD. Sa number 3, COMELEC hindi pa makapangkakas sa mga posters sa mga kandidato samtang wala pa nagsugod ang campaign period. May report si Nico Delfin. Wala pa man napagwaas ang Commission on Elections ang listahan sa mga designated common poster areas, madamo na sa mga tarpaulin kag poster sa mga kandidato ang makita sa mga dalanon sa Bacolod.
Ginsiling ni Election Officer Attorney Revo Sorbito, hindi pa makapatuman sa Oplan Baklas ang COMELEC batok sa mga illegal campaign materials samtang wala pa magsugod ang election campaign period. Sa Pebrero 11 magasugod ang campaign period para sa mga senatorial kag party list elections, kag Marso 28 naman ang kampanya para sa local elections. Why tamay mo brasa nila no ang our hands are tied kaya we are not authorized to conduct any backlash operation prior to the campaign period. May 111 tanan ka mga lugar sa Bacolod ang Intalana nga sarang mapamutangan sa mga campaign materials. Nalakip diri ang plaza, mga basketball courts, mga lugar malapit sa barangay hall, simbahan, police stations ug iban pa. Nagpahanumdum naman si Sorbito sa mga barangay officials angot sa pagpangampanya kag bisan ang mismo pagdumala sa pagpanakod sa mga campaign materials sang ila ginasuportahan nga kandidato. Ang ato mga barangay officials no, are not allowed to campaign for or against no kahit tungod public official sila no, barangay official sila. So but again subong wala pa sang di pa campaign period no. So pero kung may ara ang barangay official mismo gatakod no kag may ara sumi ma-file kaso siya pwede ganyan no? But then again kita sa COMELEC kung hindi taman mabalaan kung tuod na or hindi no. Nakasaad sa Omnibus Election Code ang pagdumili sa mga barangay officials nga mag-endorso kag mangampanya. Ang COMELEC ang bukas nga magbaton sa reklamo para matagaan ini sang atensyon. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Sa number 2, COMELEC Negros Occidental kag COMELEC Negros Island Region magapatigayon sa reassessment sa mga lugar sa Negros Occidental. Ini kasunod sa pagpaidalom sa COMELEC National Office sa 5 tanan ka mga lugar sa Negros Occidental bilang mga areas of concern. Sunod sa kay Provincial Election Supervisor Ian Lee Ananoria, wala man siya sa opisyal nga kopya sa report nga nagakategorize ang Calatrava, Kawayan kag Sipalay City bilang areas of concern sa orange category, kag Isabela kag San Enrique naman sa yellow category. Sa press briefing sang Biyernes, gin-present sang COMELEC Commissioner Aimee Ferolino nga amuman na nagapamuno sa Committee on the Ban on Firearms and Security Concerns. Ang 17 ka mga lugar sa Western Visayas ang nalakip sa 5 gikan sa Negros Occidental sa mga listahan sa mga areas of concern. Sunod sa kay Ananoria, kung mayara sang election-related incident sa nagligad nga duha ka mga eleksyon, mayara sang intense political rivalry, posible nga paggamit sa mga private armed groups ang pwede mag-qualify sa isa ka lugar sa yellow category, kag sa orange naman, kombinasyon sa duha ka mga balasihan sa yellow category. Damlag pa, ipayag na sang local COMELEC nga yara sa green category ang mga lugar sang Negros Occidental, pero kay nagwa ang report, hatagan nila ini sang konsiderasyon sunod sa kay Ananoria. Wala man sa minamonitor sa karon nga private armed group nga may tuyo nga mag-disrupt sang election process sunod sa iya. May remnants man lang sang rebelding NPA pero ini ang tutukan naman. Kung ini ang ginatutukan naman sa karon, wala pa may na-monitor nga paghinyo nila sa politiko sang permit to campaign pero sunod sa kay Ananoria, ini nga bagay ang wala nila ginatugutan. Hindi ko katag statement on that matter. Okay, it's something i-discuss pa namon no, at my level. Okay, as far as you can remember, di ba nag-declare kami with the PNP and AFP and Green. Perhaps they have their own qualifications or may mga reports sila nga lain. So we will be conducting a reassessment of things. Balik ila to ya sir for directive from Manila to yang. Yes, it was a report from the CBFSP. Ila to nga statement. So as of now, we will be taking that into consideration no, in further sa further policy making naman. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Pagtapas sa mga tubo sa Barangay Mansalanao sa Banwa sa Castellana nga sakop na sang Canlaon Danger Zone ang ginpahanugutan. Patag ni Director Donato Sermeno III sang Office of the Civil Defense, Negros Island Region, nagingyo ang La Castellana LGU nga tugutan ang pag-harvest sang tubo. Gisiling ni Sermeno nga humalin 6 sang aga, tubtub 4 sang hapon.
Ginatugutan gid man ang mga mangunguma nga maka-attender sa ila pananom kag kasapatan labi na nga diri man nagasalig sang ila nga mga palangabuhian ang mga pumuluyo. Ugaling kay bangod sa sitwasyon sa bulkan kanlaon sadto, wala gitugutan ang pagsulod sa 6 km danger zone sa atong Enero 11. Pero karon ginlift na ini. Kani liwat nga ginapanugutan ang pagsulod sa 6 a.m. to 4 p.m. lamang nga window. Gina-supervise ang abo nga helikoton sulo sa kay Sermeno sang incident management team. As practice, may window period kita yung inatag sa sa mga heads of the family, sa mga farm workers. Di ba lang from 6 to 4 p.m. Pwede sila kabalik dito sa ilang mga plangabuyan, sa ilang balay, mag-check sa mga sapat or sa ilang mga uma para para hindi man abruptly apektuhan ng ilang plangabuyan. So may request from Castellana kay schedule na for harvesting ang tubo. Kag sa good vibes, mga kabataan nga mayara sang autism ang gin-treat sa libre nga sine. Gin-adjust ang movie para mangin sensory friendly. Yaring report. Wala untat ang kadlaw ni Gentles Wanting Jr. samtang nagalantaw sang movie nga Firefly. 9 years old na siya, kag first time niya makasulod sa sinihan. May autism si Gentle. Wala siya ginadala sa sinihan sang iya nga iloy nga si Shirley kay basi masabada ng ibang nga tao sa iya sa sulod sang sinihan. Sa una, wala gini siya kagilantaw sini. Kasi sa maintindihan sa mga tao kung sabad. Mga upod, yung mga pareho, hindi maintindihan. Enjoy na, talas ito rin sinihan ay na. Dugay-dugay, nagdalaga na si Gentle sa sulod sang sinihan pero okay lang. Nakaintindi ang mga kaupdanan niya sa sulod sang sinihan. Kaupo ni Gentle ang 179 pagid ka mga kabataan nga may autism man kag gin-treat sila sang SM Cares, SM Cinema, GMA Pictures kag Autism Society of the Philippines sa pag-celebrate sang National Autism Consciousness Week. Suno sa kay Wendy Arroyo, ang presidente sa Autism Society of the Philippines Bacolod Chapter, kalabanan sa mga kabataan nga pre-identified kag naimbitaran sa movie screening ang mga first-timers sa pagsulod sa sinihan. For many of them, this marks their first time entering a cinema. A milestone made possible by effort to address sensory challenges. Ginpasanagan ang sulod sang movie house. Ginpahinayan ang audio sa pelikula para mangin sensory friendly. Mayara abi sang iban nga mga kabataan nga may autism nga may sensory issues parehas na lang sa 10 anyos nga anak ni Sharon Umbaw. Naapresyar niya nga may sensory friendly nga pelikula para maka-enjoy man ang iya bata sa sulod sang sinihan. Hindi siya nga dahil siya sensory issues. So hindi siya gusto sang loud. Gahod, silaw, hindi siya pwede. So di wala siya naka-enjoy. Nag-wild siya, nag-hawkdown siya, nagwa na ng kami. Suno sa management sang SM, ini para papabatsyag sa mga kabataan nga may autism kag sa ilang mga pamilya nga welcome sila sa mall. Today's event goes beyond adjustments to lights and sounds. It is about creating an environment where empathy, understanding, and inclusion thrive. Sang Biyernes inigit patigayon, kadungan sa Syampagid ka mga sinihan sa bilog nga Pilipinas. Shout out anay sa aton nga mga live viewers subong nga hapon si Maricon Songkip Valladores mayang hapon Negros Island region watching from FB Live kuno sa Fairview, Quezon City. Si Milagros Pastrana, good afternoon Digicast Negros from Tangub, Bacolod City. Si Gerardo Marquez, hello Digicast Negros, mayang hapon sa inyo dira. Si Gloria Bantigay, good PM Digicast, watching from Pulupandan sa Ruming. Si Benji Borlas, mayang hapon Digicast Negros, watching live from Murcia. Si Jubea Yap Janala, mayang hapon Digicast Negros. Si John Randolph Rubin, thanks for the updated news Digicast Negros, watching from Kuwait. Si Chona Evangelista Caredo, mayang hapon Digicast Negros, watching from Singapore. Si Marcus Magelianos, hi, watching from Taipei, Taiwan. Si Robirosa Cordero Tumalban, mayang hapon
Digicast Negros, mayong hapon Negros Occidental, si Maricar Camson Maravilla. Good afternoon, Digicast Negros. Nagasakay ako sa jeep, sige lang akong lantaw sa news. Thank you. Basi malibatan mo plete mo, ma'am, ha? Si Zay, hello watching from General Santos City, kag si Jeffy Garucha Hivero, mayong hapon, Digicast Negros. Watching live from Sarai, Timamaylan City. Please shout out sa family Garucha Hivero, kag kay Toto Dani, salamat gid. Mayong hapon sa inyo, kag salamat gid sa pagtutok sa Digicast Negros. Kagamuya itong top 10 nga mga balita sa mga adlaw. Tugtog sa buwas, ako si Romeo Subaldo. Mayong hapon.